upgrade sa inyo sa nga serbisyo sa publiko ang pag-introduce sang dugang nga mga innovations para nga mapasangkad pang kampanya sa fire safety prevention. Galing, sa ligo kaina sir, may mga problema nga hindi gid malikawan. Isa diri ang pagkulang sa supply sang tubig sa mga fire hydrants kag why nagagana nga fire hydrants, no? Sir, paano na ton magkonon? Paano ta maresolbar ini nga problema, Sir Hadalisa? First and foremost, no, i-clarify naton nga sa times ang sunog sa Barangay 7, ang aton tubig wala din kulang, no? Okay. Ang aton turnaround sa aton sa mga fire truck para ma-refill na manage naton sa maayo, to the point na sang time na nag-decide ako mismo bilang ground commander na i-stop temporarily ang pag-mapping operation para mapagwa ko ang tatlo ka fire truck na medyo butok sa 15th Street. Okay. That was the time na wala na taya sang problema sa fire spread kag sa additional nga malaptap ang kalayo, no? Wala sang kakulangan sa tubig kay gakuha kita sa hydrant. Swerte kita nga malapit kita sa lagoon nga ang functional nga hydrant dito. Pero overall sa aton sining na studyohan sang the past pila ka bulan, as we promised, no, sang pila ka mga na para ma-improve naton sining operations. Mm-hmm. Out of the mga 100 plus nga hydrants nga na existing, around mga 30 lang na ang aton ginagamit because ang kalabanan hindi makakaya sang pressure na makapasaka dayon sa truck. So, for example, kung mag-refill ang aton sa nga fire truck pag magbalik sa fire scene, it would take them mga 1 hour para mapuno. Okay. So 1 hour is tama kalawig ina-action na Marlon turnaround time para sa aton sa nga fire truck. That's why gina-make sure tagid nga operational ang aton sa nga tanan nga fire engine pati ang aton tanker. Upod man sa aton sa mga kaupdanan nga volunteer fire brigades kay ang unang hugnat sang fire operation antes kita maka-declare under control, dapat mapaigo naton ang tubig sa dala naton nga pulo ka fire truck kag duha ka tanker, plus ang aton mga kaupdanan nga volunteer. So it is what happened, calculated ato iya nga pagpauntat na muna na isang mapping operation. Kay kagutok sa 15th Street gin paatras sa mga tatlo ka fire truck nga wala unod para ang duwa ko ka fire truck nga nagahulat nga ma-refill nagahulat sa lakson. After nakaatras nakasulod naglisod kita liwat. Okay. Na-mention mo ang existing diri nga fire hydrant sa Bacolod City is 100 plus. Ang Bacolod bilang highly urbanized city, sa kadamuon sa sining mga fire hydrants so nga naka-install subong, ayan bastante na ina kadamuon or kinahanglan pa nato nga duwagan? I think it is not about the number, Action Marlon. It is about the strategic location. Okay. Kay ang pagpatindog, I think sang hydrants is not hindi na siya ma-update sa grow sang mga areas na nangin congested eventually. Kay may mga identified kita nga mga 119 ka mga areas which is gusto ni Mayor Albi Benitez na i-superimpose nato nina sa location sa hydrants para nga mapungkuan sa talang nga grupo after nga nag-meeting kita sa Friday nga ma-update naton ang kapabilidad sa water delivery, sa mga dalan, sa kung diin ang congested nga mga consider naton critical areas. Ma-update man naton ang aton sini nga mga hydrant kag ang iban pagid nga mga aspeto sa firefighting para nga mas mangin efficient kag kita sa next nga matabo nga katulad sina nga insidente. So I think may mga areas abi nga nag-grow Action Marlon nga medyo layo ang existing hydrant kasi ang iban sila medyo low ang pressure. Okay. So damo kita sang mga gindiskusyonan kaupod sa pagsinapol sang last Friday nga may mga suggestion mga aton silang kaupdanan nga Volunteer Fire Brigade nga pwede man na kung upod during the time sang conflagration may monitoring man si ang owner sang hydrant, I think si Prime Water, pwede na nila may reroute ang mga pressure sa tubig sa kung diin kinanglanon din nga area. Katulad niya kung
inuras na ang operation naton dito, which is we did it sa Roa City isang time nga ako ang city for marshal sang Roa City sa Capiz. Okay. Pero damo pagid aside sina damo kita steps aside sa hydrant. Damo pagid sang mga initial nga mga istoryahan kag plano nga asang kadon pagid ang pag-estudyo para nga may mga konkreto kita nga plano according sa gusto ni Mayor Albi Benitez. Yes, ang pagpahamtang sir sang fire hydrants may araayhan ina sir sang dapat sundon nga kalayon or distansya halin sa commercial areas or residential spaces kay kundi ko magsala sira daw nakasaad na sa Fire Code of the Philippines. Ang mga buildings no may ara sina nga required sa ilang sa site plan nila nga may ara nga hydrant. So that's why nga pagpatindog nga to sa mga dalagko nga mga malls may hydrant inada nga part sang ilang gina-require sa ila ni BFP kag ni building official. Pero well ang aton sila mga public roads na gidya nga nang wala pa ya sa madalagko nga building or nangin tindugan na sa mga aton na ambal na tong informal settlers. Hindi siya ginhalos maambal naton nga daw required siya kay bangod nga it should be bilogid nga zoning kag city planning na ang kon amugid man na no. That's why nga mo man ang direksyon nga gusto ni Mayor Albi nga maplanuhan gid no kag ma-improve sa sunod aside sa hydrant ang iban paging aspeto nga makabulig sa tanan nga disaster calamities hindi lang sa sunog. Yes, pero may ara na sir regular checking, cleaning kag maintenance nga dapat gayon. Miyara gina. Well, ang mga hydrants actually they have some sort of key or yabe. Okay. No, ang yabe si water utility ina ang naga-uyat sila nang kaya magbukas. Pero most na sa mga amon ginagamit yabe tubo man lang na ang ginagamit namon. Ginalikawan, ginabutangan nila sang special key kay sa mga areas nga daw medyo hindi gawa kitanon o medyo layo-layo base bala kawato man ang tubig nila no. So ang ilang delivery system ay medyo magka-problema man. May iban ina nga ginabutangan sang metro para daw sa mga bulk nga bala nga nagakuha nga tanker nga kuha. So para may account sila ya dito. So for us na ang naisip lang namon termi nga makuhaan namon sa amon experience because of the pressure nga mas makadasig kami makapuno sa amon fire truck kundra kami sa mga halos 30 kabilog nga hydrant nga na-identify na anda na namon. So kabay pa sir matagaan isang kasulbaran sa labing madali nga panahon para nga mas mapaayo pa sa BFP ang services labi na sa mga fire incidents to save lives kag ma-mitigate ang property damage during these kinds of emergencies. By the way sir, ulayhon ko lang kadali ang latest investigation ninyo sa sunog sa Barangay 7 na determine na gid man sir kung anong gidalinan sa kalayo. Hindi pa naton ma-exact gid nga mahambal nga amo ginaginalan sa kalayo pero kadamo sa indications nga ang lugar sa sulod sang panimalay ni Mr. Benjamin nga wala na siya sang sang electrical connection, wala siya sang kuryente sulod sang balay. And as ang fire patterns ang direksyon sa kalayo, ang ginagyan sa kalayo nga burnt area gid nga mo na pinaka most burnt area gid. Ara dra na situate ang melted down man nga battery sang sarakyan. Kag naga-indicate ang mga inagyan sang kalayo sa mga kabilya kag may mga copper wires kag mga copper tube pagid ka nakita. It seems nga ang mga improvised projects or mga DIY projects ni Mr. Benjamin ang nag-create sang short circuit. Pero ang mga na-list naton nga mga physical evidence ginpadala naton sa bahin sang arson laboratory naton sa National Headquarters sang kahapon mismo ginpa-courier naton no. So kung ano man to makita sa analysis sa aton sining arson laboratory it would support sa aton sining teorya nga mo sina no. At this time ginapangita man namon si Mr. Benjamin para nga makasaysay man siya pero hindi siya namon makita It seems nga daw na lagyo sa kay daw siya man pangita man sa mga pumuloyo dira no. Pero during that time ang makonsider naton nga accidental no ang natabo nga sunog bangod nga
si Mr. Benamin gakaon according kay kapitan, nagakaon sa iya lugar. Mga 5 minutes lang siya nga nakahalin sa ibalay, nagkanto sa red kay kapitan. Oy. So amo to pag-alarma dayon sa mga kaingod, no? Basically may eyewitnesses nagatudlo gid nga ra da sa iya. And then ang eyewitness nga ra gid sa sulod sa iya panimalay na corroborate naton, may point naton na origin sa sulod biso sang balay dito sa kilid nga may hollow blocks nga daw nagalabaw sang duha ka sampaw nga hollow blocks sa halin sa semento. Ano to nabutang ang battery, ang ash coloration naton kag ang fire spread naton, ang fire patterns ang ginagyan niya sa semento kag sa mga metals nagapamatuod nga didto ang seat of fire, ang origin of fire. So ang mga sources of ignition didto amo to ang battery kag iban pagi nga mga wires nga gina-connect dito sa baterya sang salakyan. So that's the strong theory naton, no, nga amo na ang nangin kausa sang base balikan ta si Chief Inspector Hardalisa sa katapusan na lang nga bahin, no, nasang hindi gali makit ani si Mr. Benjamin, no, inantagyas balay ginapangita sa subong ti base pa lang ko nga monitor si Mr. Benjamin, sir, para nga mabatian man imo sa nga side, no, mabatian man imo sa nga bahin, no. Si Chief Inspector, yes, gani, sorry sir, no. Sir Ario, last na lang, base ko nag-monitor mo lang subong sa Mr. Benjamin, pwede sa makadirekta kanto na sa BFP para maklear man ang yes nga name ka makahata ba sa side niya? Yes, so ang kaso nga arson kinanglan may motibo kag intensyon So, kung wala man lang sa motibo kag intensyon kag correct. Bangod lang to sa accidental nga mga nalipatan niya lang da or mga ginpang connect da, pwede gid siya makapalapit sa aton kay pinapangita man siya naton para nga maistorya man siya naton ka makuhaan sa statement para makumpleto man nato nga report. Yes, gani man. Ang duda sang publiko, duda sa mga tao madula sa iya, sir, no? Salamat gid sir, Chief Inspector Stephen Hardalisa. Thank you so much, sir, kabayong gabi. Yes, mayong gabi, madamong salamat sa tiyon nga ginhatag sa BFP Bacolod City. Action Firing Line.